Maupay nga agama, kumusta ka man yan nga adlaw? Ah, Kumusta man ang imo kinabuhi sa nimo pagmata yan nga kaagahon. Nga kundiin imo ginsawro kanimo adlaw nga natawhan malipayon na imo anak nga padi nga umabot ka sini nga katuigon, ika 78 ka tuig sini nga kinabuhi. Upod ang kaluoy sa aton Ginoo. Mapasalamaton ako sa grasya sa imo kinabuhi, sa nimo pagkasimple nga pagkahigugmaon nga iroy sa imo ka-13 nga mga anak. Nga saksi kami sa nimo kamaupay nga iroy, mahilumon kon maistorya, dako nga giya imo ginahatag sa amon mga anak. Salamat sa nga tanan nga imo pagka maupay nga iroy sa among nga tanan, imo pagkahigugmaon nga nimo pagkasimple nga hinaot nga Ginoo padayon nga magbubos sa mga grasya nga imo gikinahanglan sa nimo kinabuhi adlaw-adlaw. Nang hinaot kami nga imo likayan ang mga kabaraka sa kinabuhi kay imo mga anak madya naman mga kalugaringon nga pamilya, nga madya na mga kalugaringon nga mga kinabuhi. Nga ada permi nagilingi para sa imo kaupayan. So padayon sa nimo simple nga kinabuhi nga adi kami sa imo luyo nag-aampo nga nagaataman sa imo nga ako siyempre imo anak nga padi bisan harayo sa imo yana pala nga medyo dili ako makatambong sa nimo birthday, pero makasiguro ka sa nakon padayon nga pag-ampo sa nimo kinabuhi. Ana ko permi ginuungar sa Ginoo nga permi ka hataga sa mga grasya nga imo gikinahanglan, nga ilabi na sa hatas pa nga kinabuhi nga makaupod ka namon kami nga imo mga anak. Okay ma, enjoy sa nimo birthday nga padayon sa hirot sa nimo kinabuhi, no, para mayha nga magkaurupod kit, no, ang imo pamilya, yung mga anak nga permi ada nahigugma sa imo. So ma, happy birthday, nga God bless you and enjoy your birthday. Nga hinaot nga sa nimo pagsaurog sa ika-80, mag katirirok kami nga imong mga anak, upudan imong mga kaapo-apuhan. So otro, happy birthday nga enjoy yan ang adlaw.